Maayong hapon Negros, ini ang Digicast Negros 10. Update ninyo kami via Facebook, YouTube kag sa KCAT Channel 11. Inyo man kami mabatian sa FMR Bacolod 91.1. Kag yari na ang top 10 nga mga balita nga amo na tipon subong nga adlaw. Asenso Bacolod magapatigayon sa convention para pilion ang mga duha ka mga konsehal nga dalon sa ilang line-up. Negros liwat nga nag-export sa kalamay pa Estados Unidos. Barangay officials kag employees ginpa-drug test sa San Carlos City. Baguio Enteng nag-exit na sa PAR. Duha ka mga posible mangin LPA sa guwa sa PAR gina-monitor. Kag sa Good Vibes groundbreaking para sa nauna nga tree park sa Bacolod City ginpatigayon. Kinatanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, Baguio Enteng ang nag-exit na sa PAR pero duha ka posible mangin LPA sa guwasang pungsod ang ginamonitor. Las 4 kainas ng kaagahon nagwa na sa Philippine Area of Responsibility ang bagyo nga si Enteng. Pero ang pag-asang may ginamonitor sa karon nga duha pagid ka mga pagtipon-tipon sang panganod nga posible mag-develop sa low pressure area. Ang isa diri sa ila ang yara sa eastern portion sang Luzon pero nagagiho pasaka palayo sa Pilipinas. Pero posible nga pabaskugon sini ang hangin nga habagat nga amo ang magadala sang pag-ulan sa pila ka area sa pungsod sa Biyernes tubtub sa weekend. Ang isa naman sa mga ginalantaw nga posible mangin LPA ang yara sa eastern portion sang Mindanao. Sa subong, ginasiling sa pag-asa nga posible hindi ini maglandfall sa Pilipinas pero pabaskugo naman sini ang hangin nga habagat nga amuman ang magadala sung ulan sa western section sang pungsod sa madason nga semana. Gani sunod sa pag-asa, palaabuton nga mangin maulanon ang masunod nga semana bangod sang sini nga mga posible weather disturbances. Sa number 9, mga anay katapos ang New People's Army ang nagsungka sa otoridad kag nagbaton sang bulig. Bulig pinansyal kag food assistance ang ginbaton sang 8 tanan ka mga anay katapos ang New People's Army nga nagbalik sa sabak sang gobyerno. Si Sagay City Mayor Narwin Havelosa Jr. ang nagpanguna sa paghatag sang pinansyal nga bulig kag bugas sa mga anay rebelde sa headquarters ng 79th Infantry Battalion sa Barangay Bato, siyudad ng Sagay sa Martes. Suno kay Lieutenant Colonel Arnel Calawagan, ang battalion commander ng 79th IB, nagalaom sila nga may dugang pagid ng mga rebelde nga magbalik na sa sabak sang gobyerno para mabuhi na sang kalinong. Sa number 8, kung matigayon grants ng Korte Suprema ang hinyo sa mga nagpetisyon kontra sa NIR, mahimo ini magatugas ang delay sa pagpatuman sang Negros Island Region Act. Inisuno kay 5th District Congressman Dino Yulo nga nagsiling ang lihok sang anom gikan sa Negros Oriental kag Siquijor ang kamahin sa ginatugutan sang layi kung luyag nila i-question ang constitutionality sang NIR. Pero nagapanindugan si Yulo nga sa mga isyu nga ginpresent sa mga petitioner ang tikang sa mga mamalidha humalin pa man sadto ang santo sa ginamando sang layi. Ang pagpasaar sang NIR Act isa ka exercise sang gahom sang legislative kag kaalam sang executive branch sang gobyerno suno sa iya. Pero bahin sa petisyon suno sa iya, yara na ang desisyon sa Korte Suprema kag pananglitan nga mag-grant ang temporary injunction nga ginhinyo sang anom maga-apekto ini sa timeline sang NIR. Sa karon paday nga ginahulat ang implementing rules and regulation kung sa diin nakapatpat mismo ang timeline. Supposed to be the IRR is going to provide for the timelines, no? So assuming that there is a TRO, for the sake of argument, nga may TRO, then necessarily it will affect our timelines. Sa number 7,
pamunuan sa Bacolod City Police Office nagapanidugan nga indi Shabolized City ang Bacolod. Indi gikan sa Bacolod ang mga dalagko nga supply sing illegal nga droga nga na-recover sang kapulisan sa mga anti-illegal drug operation halin sa nagiligad lang nga semana. Ginpahayag ni BCPO Director Colonel Joresti Coronica nga wala sang laboratorio sang illegal nga droga sa syudad bangod kalabanan sa ila na kumpiskar nga supply ang halin sa Luzon. Gindugang niya nga wala siya nagapati sa mga alegasyon sa ginakabig anay anti-drug czar nga si Major Jovi Espinido nga nagatudlo sa PNP bilang dako nga crime group. Samtang ginmando ni Mayor Albi Benitez nga dapat mausisa sang matulid sang kapulisan kundi naghalin ang nagasulod nga supply sang illegal nga droga agud madakpan ang mga responsable. Tubtub karon paday na masupog nga anti-drug operations ng BCPO para matap na ang mga ginakabig remnants sa mga anay na neutralize na nga group sa Bacolod kag Negros Occidental. Drugs, we consider pang Bacolod as before Shabolized City. Hindi naman, no? Because nagaling kita sa Iloilo City and during our time, dako man ang atong gina-recover. Ang importante dira nga mas dako ang na-recover nato. Kaya imagine mo kung wala nato na na-recover. Ilayan ka individual ang maguba. Sa number 6, mga barangay officials kag city employees ang ginpaidalom sa drug test sa San Carlos City. 72 tanan ka mga barangay officials, barangay police safety officer, lupo ng taga-pamayapa, barangay health workers, kag barangay nutrition scholars sang Bagunbon ang ginpaidalom sa drug test ng San Carlos City Anti-Drug Abuse Council. Suno kay SCCADAC Secretariat Analiza Macaraya, hindi lamang mga city officials ang dapat nga ipaidalom sa drug test, kundi mangin ang mga barangay officials. Suno kay punong barangay Lolita Chan, mas maayo nga mapaidalom sa drug test ang ilang mga personnel agud mahibaluan kung may nagagamit sing illegal nga droga kag ang mapamatud-an nga drug user ang kakson sa serbisyo. Sa number 5, may 4 ka mga persona sakay sa bangka nga nag-strafing sa fishing boat gikan sa Victoria City sa baybayon sang Cebu. Base sa statement sa mga kaupdanan sa RJB fishing boat sa napatay nga si Rex de la Cruz, ginaalegar nga may matag-as nga mga kalibre sang pusil ang nagpaarak tiro sa ila sa may baybayon sang Madridiejos, Cebu sang Martes. Anong tanan ka mga persona ang sakay sang RJB fishing boat nga ginkilala nga mosanday John Rexel Azuelo, ang kapitan sang fishing vessel, Ronelo Azuelo, Justin Diamante, Joel Vitualia, Alvin Galino kag ang napatay nga si De La Cruz. Tanan sila mga residente sa Barangay 9 sa Victoria City. Sunod sa kay Petty Officer First Class Michael Quebrar, ang commanding officer sa Philippine Coast Guard Victoria City Substation sa panaysayon sa mga kaupod sa napatay, sakay sa bangka nga kolor puti kag orange ang mga suspect. Dugang pa ni Quebrar, napatay ang makina sa bangka sang mga taga Victorias kag gilayon nga ginhabuyan sa mga suspect sang kalat, pero sang maglapitan ay na ang duha ka bangka, nag-warning shot ang mga suspect kag nagpalupok pusil gani na igo sang bala sa dughan ang biktima nga nagresulta sa iya nga kamatayon. Nakita sa mga kaupdanan sa napatay ang hitsura sa mga suspect kag padayon pa ginahibalo kun matuod nga katapos ang bantay dagat ang mga suspect. Nagpagawa naman sa statement ng LGU sang Madridiejos nga hindi ila bantay dagat ang nagpaniro kay hindi man sila armado sang pusil. Sa number 4, mag-abot na ang filing sang Certificates of Candidacy, mapatud ang tanan. Inisuno kay Congressman Dino Yulo nga sa karon nagapabilin bilang independent candidate. Ginsiling sang kongresista nga independent man siya pero bukas man siya sa pagsulod sa isa ka national
National Party o kunayhan magapabilin nga independent sa gihapon. Ang importante suno sa iya kung ano ang magadala nga benepisyo sa 5th distrito. Si Yulo ang yara karon sa iyang first term kag ginapaabot ang iyang pagpa-re-elect. Nagwa man ang posibilidad nga pag-field sa Partido Federal ng Pilipinas kay board member Anton Ocsenio nga magbunggo sa iya suno kay Yulo hindi man siya makapili sang iya mangin kasumpong sa politika. Damlag pa, nagwa man ang ngalan ni Dina Arroyo Tantoco nga bata ni anay Congressman Ignacio Arroyo nga magabunggo sa iya. Pero tubtub sa karon wala ini napatod. Samtang suno kay Yulo, wala man siya nakahibalo kung diin naghalin ang Miguel versus Miguel sa Isabela. Nagagwa ang ngalan sa anak ni Yulo nga si Miguel Yulo nga magabunggo sa kay Vice Mayor Juan Miguel Montilla sang Isabela sa mayoralty race. No, it's a free country. Anybody can run. No, that's the essence of democracy. No, we at the end of the day, no, the ultimate, who will decide will be our people. As independent. Duet ang inyong opponent. Hindi man ko kapili. Kung di ba na yun ang Dino, ang Miguel is Isabela mo tayo. Wala pa man kami kabalo kung sino na nag-obra sa istorya. Kung independent ka, kung independent mo, party. As of now, I am as of now. Pero masay, ka sa federal? Tadi ko man Partido Federal. Ano yung mga nation subong? Wala. I will everything is open. No? Sa number 3, 2025 proposed budget sa syudad sa Bacolod naglabot sa 4.4 billion pesos. Halin sa 3.6 billion pesos nga 2024 budget, mangin 4.4 billion pesos ang ginaluso karon nga pondos ng syudad para sa 2025. Ini ang nadesisyonan makaligad sa ginpatigayon nga budget deliberation sa Pungsod, Thailand. Ginpahayag ni Mayor Albi Benitez nga prioridad sa proposed budget ang pagpasanyog sa social services, pagpasaka sa pondo para sa backship, bayad agad system, digitalization program kag iban pa. Ang ginalauman nga saka sa annual budget ang resulta sang dugang nga saka sa national tax sa allotment kag mabaskog nga revenue collection sang syudad. Sa Setyembre, ginapabot sang alkalde nga masubmit ang final draft para sa proposed budget sa konseho para sa natalana nga hearing kag deliberation. Sa number 2, mas maayo nga makapaathag ang Sugar Regulatory Administration sa tunga sang pag-export sang kalamay sa Estados Unidos sa tunga man sa nga pag-import sang kalamay sang pungsod. Kahapon lamang, SRA nakakuha sang customs clearance sa pag-ship sang 25,300 metric tons ang raw sugar padulong sa Estados Unidos gikan sa Bredco Port sa Bacolod City. Ginabulubanta ang shipment magaabot sa California sa sulod sang isa ka bulan. Sandig sa Sugar Order Number 3, ginatugutan ang pungsod nga magpatuman sang US quota allocation na 25,300 metric tons. Ang nahauna nga pag-export sang kalamay sining nga tuig agud to tigayon nga maka-participate sa palaabuton nga import programs. Suno kay 5th District Congressman Dino Yulo, mas maayo ang SRA makapaathag sang amo nga tikang sa tunga man sang tikang sang pungsod nga pag-import sang kalamay. Sa sini nga paagi suno kay Yulo, masabat ang mga kabalaka kung ano ang matabo angot sa sitwasyon. Sa damlag papahayag release ang SRA sa katapos ng media, ginsiling ni SRA Administrator Pablo Luis Azcona nga ang pag-export ng raw sugar sa Estados Unidos ang magabalance sang supply ng raw sugar sa pungsod sa tion nga ang galing magsugod na sining nga Setyembre. Para kay Yulo sa sining nga tion, agud mapasiguro nga may nagakaigo nga supply, dapat ang supply sang kalamay sa pungsod i-classify o kung ibutang bilang domestic sugar. I think it would be wise for SRA to carefully explain the merits of this, the merits of trying to export 25,000 metric tons and then at the same time bringing in 200
43,000. I think they just need to be transparent about everything so that we can allay any fears on what's going to happen. Sa number 1, Asenso Bacolod ang magapatigayon sang convention agud to pilion ang duha ka konsehal nga ila pagadalon sa ila nga line-up. Samtang Love Negros ang magapatigayon man sang pagtilipon agud to madesisyonan ang ila nga line-up. Yaring report ni Nico Delfin. May mga initial talks na nga nasugdan para sa ginatukod nga lineup sang Asenso Bacolod sunod kay Mayor Albi Benitez. Pero sa Setyembre 15, unahon nilang pagpatigayon sang convention agud pilion ang duha sa igadugang nila nga kandidato para sa pagkakonsehal sang syudad. We are thinking of holding a convention sa September 15. Asenso. Sa Asenso Bacolod for the last two slots sang councilors. Ginsining sa alkalde nga sa Oktubre pa niya mapatpat ang plano sa 2025 elections kag ang mangin kabilugan nila nga lineup sa piniliay. Gindugang niya kung sinong nakaupod nila sa ginpatigayon sadto nga Grand Asenso Rally amo man ang ila pagaupdon sa gihapon sa ilang mangin lineup. Amo na kung sino ang atong upod sang Asenso Rally. That will be our group. Wala pa man sang pahayag ang alkalde sa iya plano para sa 2025 elections. Damlag pa, nagsiling nang iyang nga kampo nga mahimo siya magpa-re-elect, mag-switch ang pwesto kay Congressman Greg Gasataya, magpapili sa national nga posisyon o kung magpahuway sa politika. Natala na naman nga mag-schedule sang pagsinapol ang alkalde, kaupod naman ang katapos ang Love Negros para sa mangin lineup sa mga kandidato sa mga banwa kag syudad sa Negros Occidental. Nico Delfin para sa DigiCast Negros. Sa Good Vibes, groundbreaking para sa nahauna nga tree park sa Bacolod ang ginpatigayon. Yaring report ni Nico Delfin. Mga 30 minutos lang nga biyahe halin sa Bacolod City Government Center, malabot na ang Bacolod City Tree Park sa Barangay Alangilan. Anay kampo ini nga naging tree museum sang syudad, makaligad sang tinuig nga mga tree planting activity. Karon ginasugura ng pagdevelop sini bilang isa sa mga prime destination sa Bacolod. Sa groundbreaking ceremony, ginsiling ni Mayor Albi Benitez nga kasubong sa Mambucal Resort sa Banwa sa Murcia, ginalauman niya nga dagsaon ini sa mga turista. Labi na gid sa mga locals naton. No? May kadtuan na gid sila on weekend. Wala niya mayor swimming pool. Kaya lagoon man to sila nga ginana. Ginapangita ko hindi na yung butang lagoon di man. Man-made ganito this is a design and build. So may mga adjustment man kita nga pwede mahimo sa mga plano. Kapin sa 50 million pesos ang pondo nga gintalana sa Bacolod LGU agud nga mas mapatahom ang tree park. Mapatukuran ini sang glamping kag camping site, picnic grove, mga gazebo kag cottages pati na lagoon kag mga viewing deck nga sarang ma-enjoy sa mga bisita. I've noticed that since ang pandemic, ang lifestyle sa hindi lang Bacolod noon but everywhere is now outdoor. We understand during the pandemic, though eye-opener man is sa aton, that we have kind of neglected the beauty of nature. And so we're bringing it back. So kung ining project is designed sa tanang mga Bacolod to enjoy ang outdoor, ang nature. This is probably one of the remaining areas nga ang mga kahoy wala din natandog. Kung makita mo, every 1 meter may kahoy ka may makita. Mayor Albi, we know that dako ang maninipikto sini kag madamo ang magagadto diri because the access is so easy compared 6-7 years ago. Kaysa muna magkadto ka diyan dito sa bangga, hindi ka na gid makasulod, especially kung magulan.
Sa Disyembre, ginapaabot matapos ang first phase ang proyekto. Ganibisan si Councilor M. Ang nga sadto nag-author sa Bacolod 3 Museum Ordinance ng 2018 ang halos hindi man makahulat sa mga resulta sang isa sa mga ginakabig legacy projects ng Benitez administration. As an advocate for environmental causes for most of my life, halingin na isang una, like, in fact, in some of my advocacies, like for example, the plastic bag ban, I came very, very early and earned a lot of kaaway in the process who are now on my side because they realize kung ano ang benefit sina sa aton. And realizing that the tree park, which I had in an ordinance many years ago, has finally been realized. It makes me very, very happy about it. Ang inaugurasyon sang tree park ang gintuan sa mga city officials. Kabahin na diri sanday Congressman Greg Gasataya kag Vice Mayor Alcide Familiaran, mga punong barangay kag department heads sang syudad. Nico Delfin para sa DGCast Negros. Kag amoyato ang mga balita nga amo na tipon subong nga adlaw. Ako si Barbara Mijares, tubtubwas, mayong hapon.